Kag sa uro sa mga balita, subunga adlaw. Mga residente nga nagapuyo malapit sa suba ang halos wala na sampahuway. Kagabi, nakapauli sila sa ilang balay matapos mag-evacuate. Pero kaina, liwat na naman nag-evacuate bangod sa pagsaka sa tubig. Samtang isa naman ka landslide na nagluntad sa barangay San Fernando sa Talisay City. Yaring report. Sa video nga kuha ni Toots Plondaya, makita ang bahin sang dalan sa sitio Tambara, barangay San Fernando sa Talisay City nga natipag. Tubo na lang sa water supply ang nagpabilin nga wala pa matipag. Katunga sang dalan, ang naab-ab na bangod sang wala untat nga pag-ulan. Gani one way lang anay ang dalan pero ang ini nga mga salakyan wala na makalabay bangod delikado. So warigid sila sa may bibilin sa kapiyan sa lasang. Yeah. Kay hindi na sila pwede katabok tungod nga delikado na reserve mga salakyan nga hindi na makatabok dito. So ginpangbili na lang diri sa dalan kaya hindi na siya makatabok. Para ang mga salakyan nga hindi na makatabok. Ang mga residente sa kilid sang Minuluan Bridge naman sakop sa Barangay Zone 8 ang nakapauli na sa ilang mga balay kagabi. Pero liwat na naman nga nag-evacuate bangod sa nagsaka na naman ang tubig sa suba. Mas dako ang tubig kuno kung ikumpara sa kahapon. Sunod sa mga residente, si Rinante Obingke, ginakapoy na sang sulit-sulit kapag panghimo sang bagahe kag pagdagnas. Pero wala man siya sang choice. Masya kulang ganin tulog ta kahit pag abuto sa balay hindi ka pwede matigda na yun mangdagnas na pa sa imo nga salog kaya nga may mga lutak pa. Oo. Manghimo sa pagkadi mga akot ka pa sa mga bago mga halakot na mga gamit pa doon sa balay mo. Upod niya, ang iyang misis nga manog bata. Palareho sila nga halos wala na sang tulog bangod sang baha. Naluoy na lang sa iyang bana si Bernadette, gani hindi malikawan nga nagabulig sa panghimos bisan nagabusong. Gabulig ka man sa pangdagnas? Ako ay para kapapin mga daan, hindi ka magtimbang sila na Sa Ibi Magalona naman, sa Barangay Tabigi, amo na sinikataas ang tubig sa may sapa. Ginatingguan pa sang isa ka residente nga takson pero hindi na matungkad sang 8 feet nga kawayan. Si Dirk Hemasura, may bit-bit na nga napsak. Kung kahapon wala sila nag-evacuate, subong, desedido na sila sang iyang misis nga mag-evacuate, bangod nagasaka na ang tubig sa likod lang sang ilang nga balay. Kung magsaka ang tubig? Ha? Ano ginobra nyo kung magsaka ang tubig? Himos kami. Tapos, Silo kami to sa elementaryo. eskulahan, evacuate. Evacuate kami to. Ti subong ano naman plano? May evacuate naman ka mo subong? Oo, evacuate na kami. Alam mo na bag mo dalaw? Oo. Ang iya katupad balay nga si Romy Aniebe, nagdesisyon niya magpabilin lang. Ang iya kabataan, Mrs. Kag-Iloy, ato na sa evacuation center sa Banwa. Hindi kaya mga bata ito naman pa. Ano una ikaw na nabibilin? Oo, kaya yung mga gamit na lang yung nabantayan ay pati lang magplano. Amo man lang ginano nga, hindi mabayaan ang balay tungkol sa gamit. Pero mga pamilya mo to na tuya tanan. Sa evacuation center sa Ibi Magalona, may 39 tanan ka mga persona nga nagapabilin sa elementary school as of 1 p.m.